And now, let's welcome our next performing group is from Cluster 3. Ang sapian, ginbugayan sang makaako, hindi lamang sang kadagatan, kundi sang kaumhan, kag kalanasan. Sa pagtulog sang pamilya, ang amay nagdamgo sa iya napatay na nga amay nga nagasiling. Hindi mo pagbayaan ang aton uma, ini ang aton kabuhi. Ibilin ko ini para sa imo, kag sa imo pamilya. Pagmata niya, puno siya sang kusog, agintuman ang bilin, ginatipan niya ang uma, upod sa iya pamilya. Samtang nagapahuway, siya sa idalom sang kahoy, nagalantaw siya sa iya tinawo nga nagaarado, upod ang karabaw, matapos sini nagsabwag siya sang binhi, kagang iya hinipo nga anak, nagapanguha sang kuol, agud indi masamad ang palay. Ang iya asawa, kag ang bata nila nga babayi, nagabuligay sa pag-atipan sa bago pa lang nagtubo nga palay. Samtang ang amay, nagahatag sang abuno, agud magdamo ang ani. Nagdako na kag nagnami ang palay. Nagbulig ang amay kag ang iya anak sa pag-ani kag sa pagpahanging sang palay. Ang iloy naman ang nagagiok, agud mabulag ang tinggas halin sa punuan. Ang ila anak nga babayi, nagpahangin agud makuha ang mga daot nga dahon, upa kag iban nga sagbot. Nalipay gid sila, kay nagbinuligay sila sa tanan nga hilikoton. Dayon ang amay, kag duha ka anak nga lalaki nagbayo sang palay, agud mahimo ini nga bugas. Nagbulig man ang iloy kag subang nga babayi, nalipay gid ang bugos nga pamilya. Sa ulihi, nagtipon-tipon ang mga tinawo nga nagbulig sa ila para magpasalamat kag nagsugod ang kasadyahan. Ini ang ila tradisyon matapos ang manami nga ani. Nagupod man ang pamilya sa pagsaot, sa dako nga kalipay, nahubog ang ila amay, kag nagpadayon ang kasadya, tubtob nga matapos ang selebrasyon. Ini ang matuod-tuod nga istorya sang pamilya ni Pablo Horario, sang sapian, ang pamilya, kag ang uma, binhi, sang kinabuhi. Ladies and gentlemen, performing ang pamilya, kaguma, sang Zone 3. Ladies and gentlemen, let's welcome Cluster 3. Pablo, hindi mo pagbayaan ang aton palayan. Ini ang aton kabuhi. Ibilin ko ini para sa imo kag sa imo pamilya. Pablo, hindi mo pagbayaan ang aton palayan.
Wow, what a captivating performance coming from Cluster 3, presenting their cultural dance titled Ang Pamilya Kag Uma, Binhi Sang Kinabuhi. Cluster 3 is composed of Maninang Elementary School, Bankal Elementary School, Damayan Elementary School, Benlit Elementary School, Telesforo Aperocho Elementary School, and Bulon Primary School. Let's now move on to our first runner-up. Sino na? Kay gamay na lang nabilin. Alright, for our first runner-up, goes to Cluster 3. Cluster 3 composed of Maninang Elementary School, Bankal Elementary School, Damayan Elementary School, Benlit Elementary School, Telesforo Aperocho Elementary School, and Bulon Primary School. So our first runner-up is Cluster 3.